May isa ka tawo nga nagatindo sa ghanaan sang langit, gimpamangkot kung diin makadto, luyag man kun tani makasulod sa ganhaan. Apang sang siya nagbalikid, siya binuhatan, waay sing ebidensya nga siya put-anan. Tuyoon man ang langit, ang unod nga panghawin, kag may isa ka boses siya nabatian. Panumdumang istorya sang Dios nga anak, kag sang iya paghigugma, tanawang tugon nagapos sa iya pagos nga lawas. Inatanda nga ang imo sala lubos nga nahugasan. O kahapdi sang pila sa iya kamot nga nagmulong sa mga bakras, sa imo tagipusoon kasupo sang iya nadangtan, nga nagdulot sa kasadyahan sa bugos nga katawhan. Gani panumduma ang istorya sa Dios nga anak, kag sang